Ay kanugon, pagdabok sang isang residente ginatudlo rason sang sunog sa nabukid nga bahin sang Don Salvador Benedicto. Samtang isa ka buluthuan sa Bacolod City ginareklamo sa pagpang-utod sang mga kahoy. Yaring balita ang atong gintutukan. Ato pa to sa likod ay, ato bang sumbalay? Tuod ka ga. Nagdabadaba ang ini nga kalsangan nga banto bilang isa ka nature spot sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto kahapon. Ginapahayag tunga sa Ektarya sang bukid ang nasunog sa diin nalakip ang 250 ka mga puno sang akasya kag iban pa nga native trees ang ginamon sa kalayo. Ang ini nga kahoy ang kabahin sa National Greening Program nga ginapatubo sa kapilima na katuig. Base sa report nga nabaton sa sentro, mga layang nga dahon nga gindabukan ang gintunaan sang sunog. May nagapaninlo, tapos nagdabog. Ngayon, naway guro mabantayan, nagamot pa naglapta. Gidasig man ang pag-responde sang Bureau of Fire Protection. Ginwarning nga na ni Herang Gaya ang mga residente nga maghalong ilabi na subong ating ilinit. Sa Bacolod City, ginpadangat sa isang concerned citizen ang ireklamo sa GMA Regional TV matapos ginpangutod ang mga kahoy sa Generoso Villanueva Senior National High School sa Barangay Granada. Sunod sa tagreklamo, ginakanugunan siniya ang mga ginutod nga kahoy nga madugay na nga nagatubo sa compound sa eskwelahan. Abang depensa sang principal, kausa sa aksidente ang 3 ka eucalyptus kag isa ka gemelina. May permiso man gikan sa DNR ang pagpangutod kag pruning sang kahoy. Nga nagahilay na ina ang mga kahoy. Actually, damo na sa biktima, mga salakyan, kakahulugan sa mga sanga. Ang mga ginsarahe, gingamit agud ipakayo sang kisame sa mga hulot klasihan. Himuon man ang bangko ang lamesa para sa pagbalik sa mga estudyante. Mayari ka nito yung mahugan ni nadagdag ang bunga. Ang cellphone sang isa ka teacher na igo, nabuka. Silang ko pasalamat ka lang sa ano lang pala sa may cellphone na naigo, hindi sa ulo. Panawagan sang principal sa mga tagreklamo nga magatubang sa iya agud mahitso ang reklamo. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.